ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Nakakuna sa aksyon! Lasay sa Onsa Aksyon Radio Philippines Saturday time kagaron sa litali na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang isa ka pastor matapos ginluthang sang ginalgar apat kawala pa makilala nga mga suspect. Las 11:30 hinasang aga sa may sitio Pinusan, Barangay Kamindangan, Syudad sang Sipalay. Ang biktima hanging kilala kay Loni Lahaw-Lahaw, 54 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Sa inisyang nga pagpangusisa sang Sipalay PNP, papauli na kuntani si Lahaw-Lahaw pod ang iyang asawa sakay sang ina tricycle. Sang ginluthang sila sa mga suspect, rason nga naigo sa nagkanilain nga bahin sa iyang alawas ang biktima nga mong gintunaan sa iya kamatayon. Na-recover sa lugar sang krimen ang isa ka basil sang kalibre 45 nga armas at hanga. Matapos ang insidente, gilayon nga nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon ang mga sospetsado. Padayon sa karon nga ginapadalman sa kapulisan ang nagluntad nga krimen. Patay ang nobyo, samtang pilaso naman ang iyang nobya matapos nabungguan sang 10-wheeler truck las 6:45 sang aga sa National Road, sitio na to, Barangay Agisan, Syudad sang Himamaylan. Yung kilala na patay kay Jeremias Blanco, 23 anyos, nga amo naman ang back rider, samtang pilas naman sa nakalain nga bahin sang lawas, ang naangkol ni Julissa Blanco, 29 anyos, nga mo ang nagamaneho sa motorsiklo. Ang driver sa truck ang gidlala naman kay Ryan Mamak, 24 anyos, kag residente sa Barangay 21, Syudad sa Victorias. Suno kay Lieutenant Colonel Irvin Glenn Provido, ang hepe sa Mamaylan PNP. Ang motorsiklo kag ang truck ang nagabiyahe gikan norte padulong sa sur nga direksyon. Dugang pa base sa pag-istorya ni Provido kay Mamak, ginako sini nga nakapiyong siya samtang nagamaneho rason nga nabungguan ang motorsiklo kag nahulog ang mga biktima. Dugang pa nalapakan sa pangunang goma ang ulo ni Jeremias, kamo naman ang gitunaan sa iya kamatayon. Preso karon sa custodial facility sa Himamaylan Police Station si Mamak para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa iban nga balita lokal, hugot sa karon nga ginabantayan sang Philippine Coast Guard Negros Occidental ang sa foreign vessel halin sa may pungsod China matapos nag-abot sa isla sang Negros kagabi Pebrero 24. Sulod kay Philippine Coast Guard Negros Head Lieutenant Commander Johnson Benjamin, ang ngalan sang barko mo ang MVUB nga may 19 ka mga crew. Sa diin 15 diri mga Chinese samtang 4 naman ang mga taga-pungsod Myanmar. Sunod kay Benjamin, ang barko naghalin sa Xiamen, China sang Pebrero 20, 2020, kagkarga ang mga abono para kuntani sa syudad sa Bacolod. Sa karon ang barko nagapabilin sa baybayon sang Bredco Port, kag wala pa gin pahanugutan nga magdungka. Bangod ginpaydalo mini sa 14 kadlaw nga quarantine period. Natala naman nga pag-usisao ni Dr. Sebastian Tabuga, Quarantine Officer Force ang Bureau of Quarantine Negros Occidental, ang mga krusang barko sa buwas or kon sa Webes nga daw Pebrero 27, usar ang thermal scanner. In the part of the Philippine Coast Guard, we are strictly monitoring the foreign vessel that there will be no embarkation and disembarkation from the vessel. So, subong nagpa-launch ako sa aluminum boat naton para mag-monitor sa vicinity sang foreign vessel para ma-ensure naton or any boats o bangka na mag-deliver. Nabatian si PCG Head Negros Occidental Lieutenant Commander Johnson Benjamin.
Arestado ang 16 ka mga persona, lagip na ang maintainer sang isa ka drug den. Kag ginaligar duha ka mga minor de edad sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa nga gintingog nga puwersa sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Special Enforcement Team PDEA Iloilo kag PDEA Antique sa barangay 6 syudad sang San Carlos, las 11:45 sang aga. Ginkilala ang subject sang operasyon kay Elma Bartulin, ginaligar maintainer sang drug den, kagyara man sa lugar, Sanday Carlos Caballero, Delia Flora, Ryan Canyo, Eddie Boy Barbadillo, Lastly Bartolin, Charles Ayan Anonas, Dexter Sibuyan, John Mar Abarquez, Cecil Boy Blanco, George Pasilan, John D. Recio, Nino Kim Bartolin kag kun si Jerry Cayetano kag ang duha pa ka mga wala ginhilinganlan nga mga minor de edad. Na-recover sa mga suspect sado nga nabrubanta 20 gramos sa ginapatian shabu, balor 135,000 pesos. Ang mga suspect sado ang mga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpahayag ni NOCPO Provincial Director Colonel Romeo Baleros nga wala sang wating nga operasyon sa probinsya sang Negros Occidental, samtang mas ginpabaskog naman ang ilang operasyon batok sa mga illegal nga panahor. Suno kay Baleros, base sa obserbasyon, nag-intra sa illegal nga panahor kag nagapatay ang iban nga mga persona bangod sa kapigadohon. Suno kay Baleros, kada adlaw may monitoring sila sa mga accomplishment sa kada police station sa probinsya. Ginpahayag man sini nga kung may mga chief of police sa COP nga magpahayag nga wala sang illegal gambling sila lugar. Gilayon ini nga i-validate sa ilang intelligence unit kag kun mapamatud-an nga sila ang report sang COP kag may ma-monitor kag ma-arrestong intel. Gilayon nga i-relieve ang kapulisan. Sa pag-review ni Baleros sa mga report kalabanan sa mga persona nga nagakadakpan ang imbolbado sa high alay STL Bukish, illegal nga bulang paghibag damang kag bugoy. Pasiguro ni Baleros nga ilag himong tanan agod mangin illegal gambling free ang Negros Occidental. Stop operation ng anumang klase ng gambling. Even before naman, may directive naman tayo go after operators and collectors of illegal gambling in the province. But we cannot totally stop them because of daily existence. No? Dapat yan si NOCPO Provincial Director Colonel Romeo Baleros. Wala sang epekto ang ginpasangkad nga kampanya sang Philippine National Police angot sa illegal gambling sa pungsod sa pabulang sa mga barangay sa syudad sang Bacolod sa tion sang kapiyastahan. Inisunod kay City Councilor Dindo Ramos nga nag-author sang City Ordinance 5060 of 2009 o kunkak fighting ordinance sang syudad. Sa interview sang Aksyon Radyo, ginpahayag ni Ramos hindi illegal ang pabulang sa barangay sa tion sang Barangay Day o kun Charter Day bangod ini ang may permit base man sa ordinansa. Ginpatag ni Ramos, gintugyan na sang gobyerno nasyonal sa mga lokal nga panguluhan ang trabaho sa pag-operate kag pag-regulate sang pabulang. Una nang nagpagawa sang mando si PNP Chief Archie Gamboa sa mga regional directors nga mangin agresibo sa kampanya kontra illegal nga panahor. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagasalig si Justice Secretary Minaldo Guevara sa Estados Unidos sa pag-evaluate sa listahan sa mga ngalan nga ginsumeter ni Senadora Leila de Lima nga ginaligar responsable sa pagpapreso sa iya. Unang ginpahayag sang senadora nga nagsumeter ni sang listahan sang persecutors sa gobyerno sa US nga iya ginarekomendar nga dilian nga makasulod sa mga pungsod. Sunod kay Guevara, hindi iniinteresado nga may baluan kung sino ang yara sa listahan. Ginatugyan ni Guevara sa US State Department ang pagpatigayon sang kaugalingon nila nga independent evaluation. Sa nabaluan, nalakip sa permado nga US Federal Budget 2020 ang probisyon nga iban ang mga opisyal sa Pilipinas nga imbolbado sa pagpapreso kay de Lima. Sa de Lima, ang tato na katuig nga nakapreso bangod sa kaso angot sa iligal nga droga. Gina-prepare na sa Pilipinas ang pagpadala sa mga samples ng virgin coconut oil o kung VCO sa National University of Singapore para sa dugang nga pagtuon sa posibilidad nga magamit bilang pangontra sa coronavirus disease o kung COVID-19. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles, ginbato na sa Singapore nga i-testing ang VCO kontra sa COVID-19. Dugang po ni Nograles, ipadala ang samples ng VCO sa Singapore sa bunga simana. Magluwas dili gipahayag man ni Nograles nga isa ka academy mission halin sa kilala nga universidad sa Pilipinas ang nagpatigayo naman sa pagtuon sa VCO. Sa iban nga balita national, 98 na lamang ka mga patients under investigation akon PUI bangon sa ginasuspetsohan na COVID-19 ang nagapabilin sa mga hospital sa Pilipinas. Sunod sa Department of Health akon DOH, kalabanan sa mga suspected cases ng COVID-19 sa pungsod ang nakagawa ng sa hospital matapos nag-negatibo sa virus. Ang Pilipinas ang may 610 ka mga PUIs, ang 98 na lamang ang gina-admit sa mga hospital. Nagapabilin nga ang Metro Manila may pinakadamo nga PUI nga may 80 kabilog.
Sa 3 ka makumpirmado nga kaso ang COVID-19 sa pungsod, 2 ang naka-recover na kag 1 ang napatay. Sa luwas sang pungsod, may 8 ka mga Pinoy ang nagpositibo sa masakit sa Japan, 2 naman sa United Arab Emirates kag 1 sa Hong Kong kag Singapore. Ginpakalma sa gobyerno ang mga Pinoy sa Kuwait kasunod sa nakumpirmar nga kaso dito sa coronavirus disease ug COVID-19. Ginpahayag sa embahada sa Pilipinas sa Kuwait nga wala sang rason para magpanik sa pihak kay ginkumpirmar na sa Kuwaiti Health Ministry nga may kaso sa COVID-19 sa among nga pungsod. Ginpanugyan sa mga Pinoy nga sundon lamang ang abiso sa mga health authority para malikaw sa anuman nga sa makalalaton nga sakit. Samtang nagpatuman naman sa pagwago sa Operation Hours sa embahada sa Pilipinas sa South Korea bangod sa COVID-19. Umpisa subunga daw Pebrero 26 ang Philippine Embassy sa Seoul ang magabukas para sa consular services halin las 10 aga tutub las 3 hapon. Tanan nga magakato sa embahada ginapanugyan nga magsuksok sang mask. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 sugali ang pag-inom sang DTX 500 bawala DTX 500 may 3 ka mga anti-diabetic properties guaranteed nga nagapanubos ang glucose vaccine nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaanging epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulon nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa detalye sa aton balita international, luwas ang 4,000 ka mga factory workers nga Pinoy nga nagatrabaho sa Daegu City sa South Korea. Ang Daegu City ang sentro sa kaso sa karon sa coronavirus disease kung COVID-19. Sunod kay Consul General Christian De Jesus, ginpasiguro mismo sa mga employer nga manginluwas sa sakit ang ilang mga empleyado. Ang 4,000 nga Pinoy ay nagpabilin sa dormitoryo sa sulod sang pabrika. Ginabisuan naman sila kalikuan ang masaming nga pagwa kung hindi man importante ang kadtuan. Nagpadala na sang face mask ang mga employer para sa ilang mga empleyado. Ginpahayag naman ni De Jesus nga wala sang Pinoy nga naapektuhan sa COVID-19 sa South Korea. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, gin-cancel naman ang dako nga football league sa pungsod South Korea bangon sa pamahog sang coronavirus disease sa 2019. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang K-League nga temporaryo nga ginpaiway ang kompetisyon. Umpisa 2020 K-League season, tubdob nga makontrol ang paglaptas sang COVID-19 sa mga pungsod. Nadesisyonan sa emergency board meeting ang prioridad nga masiguro ang ikaayong lawas kag safety sa mga atleta kag mga residente. Sa pinakauli nga datos sa otoridad, naglambot na sa 763 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa South Korea. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginpahayag sa actress nga si Jane Oinesa nga bukas siya sa mahimo matabo sa tunga nila ni RK Bagatsing ang leading man niya sa pelikula nga Us Again. Apang sa ginpamangkot kun bala sila na sang aktor, ginpahayag ni Jane nga hindi pa kag ginklaro nga wala naman niya ginasiradan ang anuman nga mga posibilidad. Suno sa actress, mahimo nga mas nag-focus lamang siya sa karon sa iya kaugalingon tungod gusto sini nga may improvement sa iya. Damlag lamang ginako man ni RK nga single na siya, apang liwat nga ginpahayag nga wala sang third party sa natabo nga breakup. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian hanggang bugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 25, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon! Radio!